Operator sang ginareklamo nga quarry site sa barangay na nga Pototan nagpaathag nga hindi quarrying ang rason sang pag-usmod sang duta sa lugar. Ining balita ang aton gintutukan. Matapos nga gindangop sang pila ka mga residente sa barangay na nga Pototan ang ilang ginareklamo sa epekto sang quarry sa ilang lugar, naghatag naman sang iyang bahin ang ginatumod quarry operator nga si Edmundo Cortez. Pagklaro sini, wala sang may ginalapas ang iya gina-operate nga quarry sa lugar. Nag-aagi na ma'am sa prosesong tanan-tanan. May deliberation na ginaagyan, may mga area verification. Dugang pa sini hindi quarrying ang rason sang pag-abab sang duta sa ginpadala nga litrato kag video sang tagreklamo. Ang ginpadala nila dahil sa inyo nga picture nga siling nila may erosion, hindi niya ma'am ginkos sang quarry. Kay ang tubig bala ma'am nga excess nga tubig sang irigasyon, ginpabulhog lang di sang irigasyon diri panaog diri sa pangpang. Sa piyak sini bukas man ang operator nga magbulig sa problema sa mga residente. Samtang ginbisita naman sang PENRO ang lugar agud ma-inspeksyon ang ginareklamo sa mga residente. Sunod sa tagpamuno sang opisina, natala na nga magwa ang resulta sang ila inspection kaupod ang niya sa masunod nga semana. We will be waiting for the final report sa aton nga staff kay ang advice man naton sa ila nga put that in writing kay para ma-present man naton sa mga pumuluyo naton dito, no. And if there will be recommendations coming from their end, no, kung may mga measures kita nga dapat i-monitor, be it engineering measures or probably basi kung kinahanglan stoppage. Madumduman nga gindangob sa mga residente sa Western Visayas ang ginapahayag epekto sang quarrying sa higad sang Halaur River sa sitio Pangpang barangay na nga. Una na nga ginpahayag sang PENRO nga may permit ang operator sang quarry site. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, Western Visayas.